500. Nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man. Nagnami kid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi. Masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang. Dula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahanit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Elope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Superman. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Silang sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man, no? Kanamit gisa experience ba? Extend Food Superman for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga.
inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 sa ito sa niya pagpangalagad alas 4:37 na sa aga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa Umaga. Sa aton sini nga mga ka-K5, kamusta kamo tanan? It's a beautiful Wednesday morning. Miyerkules kitang adlaw mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Kamusta kamo tanan? Sa may mga klase, may opisina. Bugtaw na. Today is August 13, 2025. Agosto 13, 2025. Kamusta ang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati? Sa aton sini nga mga ka-K5 sa Balitang K5 sa Umaga. Idlaw man kita sa inyo ba? I miss you all! Alas 4:38 pangapita sa klinika DTX Coffee Mix. Init na kamo sa inyo sini nga tubig, timplahan na ang kampiyon nga kape ni Dr. Amil Itang Uy. Ang kape nga makatag sang alibyo sa aton sini nga lawas, ang kape nga hatag sang manami nga pag-detoxify o kung pagkakas sa mga higko kag toxin sa inyo sini nga lawas. Ang klinika DTX Coffee Mix kamay ampalaya extract kag di sugared cane extract powder. Pangapita sang klinika DTX Coffee Mix.
Ginaabi-abi tanang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati mga suki naton sa kanginan nga nagupod na sa aton sini nga pagpangalagad via live streaming sa aton sini mga official social media account sa Facebook, TikTok kag YouTube channel. Live kita nga mabatian ka makitaan sa aton sining official Facebook page mga ka K5 ang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share ang aton sining nga pagpangalagad para mas madamo pagid mga kultura naton around the world ang makapamati sa K5 News FM Iloilo. Basta may internet connection, why pudaw? Makapamati gid sa aton sining nga pagpangalagad mga ka K5. Inatamyaw ta na sa mayong aga ng aton sini mga online viewers, mga K5 Fans Club International 1 and 2 na ron, mga taxi patrollers, modernized jeepney patrollers, WBTC patrollers, mga tricycle e-bike driver, sa mga bus kag jeepney driver. Yan nakatutok ka nakapabati sa 88.7 K5 News FM Iloilo, mga ka-K5. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga online netizens, mga overseas Filipino workers abroad, nagapanagmugtaw, nagaupod sa pagpangalagad ni ka-K5 Ray Umalay sa balitang K5 sa umaga, si Ma'am Teresita Alconeda Redonda sang barangay Kahagikikan, Pototan, Iloilo. Sa kay Ma'am Bing Space J, good morning. Kay Ma'am Erlina Tilar Magolas, good morning ka K5 Ray. Kag sa akong banang si Sir Noel Goles sang barangay Quintin Salazaro. Kay Ma'am Josephine Florindo Diaz, good morning. Sa kay Ma'am Herminia Tuando, good morning Ma'am Herminia, graman sa barangay Kahagikikan. Nagapamatigid always sa balitang K5 sa umaga. Sa kay Sir Noel Tocoyo, shoutout sa tanan nga nagapamati sa barangay Giso, Kalinog, Iloilo. Ang Tacoyo kag Daanoy family nga wala punaw sa pagpamati. Sa kay Parikoy Ricky Boy Poros, good morning sa imo Parikoy. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad kay Inday Roquette Esmeralda. Inday Roquette Esmeralda. Nakatutok naman sa aton sini nga pagpangalagad kag kay Ma'am Leia Asesentido Alarba. Alas 4:41 mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Kamusta kamo tanan? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati maorano ng aton sini nga tiyempo diri sa may syudad sang Iloilo. Dugay-dugay ko ang report alin sa aton sini nga in-house weather forecaster. Ika K5 Weng Senyeres sa iya sini nga weather report. Kaon taman karon ang pila ka mga balita sa aton sini nga pagpangalagad sa mga topiko kag mga balantayan naton sini nga mga headlines subong nga aga diri sa balitang K5 sa umaga mga ka K5. Alas 4:42 na sa aga. Sa mga nagapanguna naton sini nga mga pangulong dinalan, headlines diri lang sa balitang K5 sa umaga. Nobian Bahade, Jella May Cabayaw, good morning. Nagapamatigid sa ato sini nga pagpangalagad kay Ma'am Florenda Cardevero Weldimar Bayog. Good morning sir, kag sa akon asawa nga si Marisa Samos Bayog nga nagapamatigid sa balitang K5 sa umaga. Salamat kida sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Sa mga balita mga ka K5, Police Colonel Kim Ligada ginbato ng award para sa Iloilo City Police Office nga Best Police City Police Office. Sa duga nga mga balita, lalaki nga nasapuan patay sa gimbal, posible nga ginbatyag ang kamatayon sang iya utod nga lalaki. No nag-utas ang iya kabuhi. Iloilo City Police Station Iloilo Police Station padayon nga ginatumod ang isa ka grupo nga naulamid sa Rambol sang Iloilo City o kon sa may Iloilo Convention Center ground sa ICC sa Mandurriao. Tapos ding rambulanay sa mga pamatanon mga ka-K5 singin talikdan nga adlaw. Samtang dump truck nga gikan sa aksidente sa Pasig City liwat kan aksidente sang gin rescue. Oy.
pag-imbulbar sa runway sang Iloilo International o kung pag-improbar sang runway sa Iloilo International Airport. Nagsugod na suno sa Kaap 6 Vice Governor Diboque strikto sa iya pagpamuno sa sangguniang panlalawigan samtang lekorban kag pag-regulate sang ambient noise. Ipatuman sa lugar malapit sa CPU kadungan sang bar exam sa bulan sang Setyembre. Good luck sa mga makuha sang bar exam sa mga future lawyer. Second most wanted person sa Iloilo arestado sa Banwasang, San Rafael, Iloilo, mga ka-K5. Ang oras alas 4:45 na sa atong sinibanwa nga pagpangalagad. Diri lang sa balitang K5 sa umaga mga ka-K5 pila ka mga balita nasyonal kag international man nga atong sining nga pagatalakayon sa atong sining nga pagpangalagad. Ilabi na gid ang ining pila ka mga komentar kagin pang mensionar ni President Ferdinand Bongbong Marcos mga ka-K5 nga mga individual kag mga kontraktor nga imboldado mga ka-K5 sa sining korupsyon kag pagsulod mga ka-K5 sa sining ginatawag nga pagpangontrata no sa aton sining nga mga kuturan sus kadugay-dugay na ning balatian sa mga politiko. Subong nyo lang inyo na diparahan. Subong nyo lang na diparahan kay kalabanan or may mga dalagko nga mga proyekto nga lunsay mga palpak, nagkalapalpak, nagkalaguba mga ka-K5, mga multi-billion project nga halin sa gobyerno. No, sa aton sa nga mga ka-K5 puros mga substandard. Kalabanan mga substandard. O di gani kung hindi substandard ginpabayan sang DPWH. Sa aton sa nga mga ka-K5. Unang ibaloon naton sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. No, sa aton sa nga mga kutuan italakayon tanan karon na mga ka-K5. No, sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati kag online sugal ginatun-an pasubong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung ano ang saya. Anong say mo, President? Ginatun-an niya mga ka-K5 kung bala total ban ang ining online gaming applications kag mga websites. Mga ka-K5 pero mga illegal websites kani dapat gina pang delete na ni. Why na niya ginapa sa to sini nga mga ka-K5 gina regulate. Damo-damo ni isang una nga bisan diin lang nga mga website ni sa mga online sugal. Makita mo mga ka-K5 sa Facebook kag gina-promotar sa mga vlogger sa aton sini nga mga ka-K5. No, sa aton sini nga mga kuturan dapat amo ning una nga dulaon sa aton sini nga mga ka-K5 para mabuhin-buhinan ng mga sugalero sa online. Oras mga ka-K5 alas 4:47 na sa aga. Ibalontang pinakalitis ng lakat sang panahon with ka-K5 Weng Senieres. Ka-K5 Weng, kamusta ang lakat sang panahon? Yes, no, ka-K5 Ray, last 3 subong nga aga, o kon subong nga kagahon, no, ang sentro, sining Typhoon Goryo, ka-K5 Ray, o kon Bagyo Goryo, ang yara sa 190 kilometers northeast sang Itbayat, Batanes, ka-K5 Ray, nga may maximum sustained winds nga 140 kilometers palapit sa sentro kag may pagpamadlos nga 170 kilometers per hour. Bali nagapakadto ini mga ka-K5 sa west northwestward sa kada sigon nga 25 kilometers per hour, no. Pero diri sa aton sa Western Visayas o kun diri sa aton sa Iloilo mga ka-K5 ang southwest monsoon ang rason kung nagaka-experience siya kita sa pag-ulan-ulan mga ka-K5. Bali ini ang nagaapekto, no, diri sa western section sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao mga ka-K5. Ganila uman naton no, ang ang magulugal umon, tubtog magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob mga ka-K5. So ano ning ulan-ulan nga nabat sa ganaton ni subong dire sa mga syudad? Bali ang inisig hapon mga K5 ang epekto sang southwest monsoon kaga mas ginpabaskog lang sining ang aton nga Bagyo Goryo mga K5. Sige. Ang Bagyong Goryo ara na sa Philippine Area of Responsibility sa sulod sa Philippine Area of Responsibility but ang iya sining location sa ibabaw sa ulo-ulo ni sang aton sining pungsod Pilipinas ka-K5 Baweng padulong sa may pungsod Taiwan, no, sa aton sining mga ka-K5
So far ang landfall sini tidira lang sa mga sa Batanes area sa ibabaw mga ka-K5 pero diri sa aton amo na ginatawag naton nga hanging habagat o kun gipapaskog nga southeast monsoon sa aton sining mga ka-K5 nga nagadalasang lapta-lapta nga pag-uran sa aton sining mga ka-K5 diri naman sa bahin sang Western Visayas. So far isa ni sa mga tawag ni isa ni sa mga bagyo pa lang nga nagsulod diri sa bulan sang Agosto sa aton sining mga ka-K5 and we're hoping why na dapat kung wala na sang bagyo pa nga magasunod sa aton sining mga ka-K5 wing senyeres sa aton sining mga ka-K5 para at least mangin na masulhay ang aton sining pag sa ulog sang Disyembre or sang bare months. And at the same time mga ka-K5 maulumpawa ng aton sining mga mangunguma kay sunod-sunod kay gasud-asud ka bagyo do hindi man makabangon ning aton sining mga mangunguma ka-K5 Wayne Senyeres. Yes, oo. Kaga ano man kay Ray tuga man sang ning pagbago-bago bala sang klima, ako nang sang weather naton kung sa diin nga gulpi mag-init sang grabe kay Ray, kag mag-ulan o kon magbubo ang ulan kay Ray amo nang ulu aligmat and of course maghalong kitang mga K5 kay tuman gid ka delikado nga magsulay ka sa ulan subong nga panahon kay syempre gamay lang nga taliti mga K5 makakos gid ni sa nga sakit sang ulo, sipon, hilanat kag ubo sa aton. Gani nga sa amo ni nga tion mga K5 mas importante gid ka halungan gid naton ang aton kagalingon kay mas dako ang mabanaton ang gasto kung kita ang mangin masakiton mga K5. Sige. Oras alas 4:51 saga sa to sining pagpangalagad. Anong imo sining kay sabihan aga pa? Syempre ang kay sabihan ni K5 wang subong nga aga kay K5 Ray ang beautiful faces will turn old. Apang ang maayo mo nga pamatasan kag maayo nga hinimuan magapabilin bisan madula ka man sa kalibutan. So ano bala ang gusto ipabutyag ni K5 wang diri sa iya nga kay sabihan mga K5 ang habagan inila kung ang imong itsura ianggid mo man sa imong batasan kung gwapa ikaw hindi man na muna grabe ka man nila. Ang mga nagapamati Kusilingon kung gwapa ka may karapatan ka na magsinuplada, kung gwapo ka may karapatan ka na magsinuplado, kung laway ka Kusilingon kaya way ka gidya sang karapatan na magsinuplado kag magsinuplada. Parehas malang na kung laway ka gwapa ka prehas pala taging tawos kilibutan ano nakaon mo sa salon. Yes, pero amo na hambalila ka K5 hindi amo na ang direct nga mini ka K5 hambalila kung manan mo nga do gapati man kita nga waay ti tawo nga laway mga correct way sa tawo nga laway way tawo sa nga perpekto pwede nga puti ka pero hindi taas ilong mo pwede nga putot ka pero itom ka pwede nga taas ka pero kurapa ilong mo pwede nga taas ka pero gabuslo mata mo. Way sa tawo nga perpekto ka K5 Weng. Yes. Tapos bisakon nga ilong ni, ang ilong ko taliwis pero ungag ni. Ano ko nung ungag nga ilong? Orangag ako nga namanan. Orangag no, ungag na sa amon eh. Nablang gad ako buho sing ilong mo blaw. Yes. Ano nang solusyon sinaman? Okay lang na namin ganira kay makaginawa kita. Importante makaginawa kita. Amo na? Yes. Muna kon mo kay gusto nga mo ilong ni. Ano ka man? Ang ilong ko ni kung kapin pa kung noon medyo mga dasig ko mabalaan kung may ginatago kung nga sekreto mo kay ang ilong ko ulag-ulag ni nga daga-dako-dako ang buho sing ilong ko mo. Kung kay Pinocchio nagalabog. Imo nagahurangag. Na. Butangan ko ni gani sang amba ko nila ko butangan mo ko sang kimpit. Ano na krotsura ko to kung butangan ko na kimpit ay. Okay lang yan, may 150 ikaw 1,000 pesos. May solusyon sa imong nga problem. Sige, pabangkot tayo na kay SB member JR Pasuelo. Sige.
Yes na mga KK5. Hindi man to direkta actually nga. Amo na ang meaning ya KK5 nga kung gwapa ikaw, may ara ka sa nga ang ikaw lang ang may kaya mo sa nila na sa mga iban bala gwapagid. Yes. Gwapagid siya nga magisagi kasi sinuplada kag sinuplado gwapogid. Dobro blaw. Sa to sini nga mga KK5 ay silingon na gwapo lang may karapatan magsinuplado. Paano na lang si Andre La Pastora? May buot to na tay Andre La Pastora Buot. Sige. Amo na balila kay Fiber no kung mabal mo nga do hindi ka man bawi sa itsura, bawion mo na lang sa batasan. Correct. Correct. Amo na no nga. Katingala sila nga ngano ka gwapo man to sa nga pangaluyag siya sa una. Duay gito yagin sa bataw. Gwapo to. Subong ya ang iya nobyo. Grabing amoks do pinapa nga luya. Pero nga amo to yagin pili man. Kay kis daig pa sang maayong mabatasan ang kagwapuhon sang imo sini nga itsura. Kakipay buweng? Yes. Ang iban nga babayi way may gatulog sa tsura mo. Ikaw gatulog ka sa tsurahaw. Mas nami kung nami ang batasan kakipay. So, mas lami pagid ko nami batasan, gwapo pagid. Plus points. Kumbaga, bunggit urot. Yes. Ikaw ang pinagpala. Wow. Pinagpala. Kato sini nga mga kakipay bo. Imbal ni mama ni Sir Nito sumbong okay lang ga ang duha ka buhok ang mabudlay kung tatlo ang buhok sa ilong. Salaan ikaw nga hollow blocks. Mo na. Tatlo buhok sa ilong mo no. Ay ang buhok sa hollow blocks tatlo mo no. Yes. Sumbong ko lang na-get si Ronito sumbong Kay Ma'am Ning Ilomba, God created us on His own image. Wala siyang nagatanaw sa outside appearance sa isa katao. He sees what's inside our hearts. Sakto na, kakipay buweng. Yes, pero hindi man naton malikawan kakipay no sa syudad nga ginatinira naton or ginakabuhi naton kakipay Kalibutan. Sa kalibutan. Ang hindi gid malikawan nga ang standard bala sa mga tao, mga kakipay kung hindi ka tako sa ila bala nga pananawan. Yes. Amo na nga ang iba nagaparitoke kay Paybueng. Yes. Sa tamaan nila kaparitoke lang tabla kay wag sila anto tsura nila. Kuwera lang niya sa iba na nga mga nagmiyang mga agi sang ritoke sila. Yes. May araya nga mga sinablang nga gusto mo lang gid nga magbago tsura mo. Ang insecurities nga nagatulod sa imo kay Fibre. Bisan sa way kwarta suptan mo gid tapos kung kulang kwarta mo mangayo ka 50% discount. Ti karon ang itsura mo do 50% discount man. Ang resulta sa imo nga ritoke. Elmer G. Payo, good morning Sir Ray, Ma'am Weng. Pleasant morning sa inyong aduha. Percy Pingasanon, God bless us, God. Salamat gid sa subong adlaw. Percy Pingasanon nagapamatigid. Kay Ma'am Beth Idar Lilia. Sige, kakipay ba, Weng? Amo na kakipay no, nga balgani nila no, beautiful faces will turn old, no? Magamalam kita, tanan, ang kagwapahon mo subong or kagwapuhon mo subong, mabot ang adlaw, no? Magakurinot, inaimo nga panit. Ang flawless skin mo, kakipay. Natawa bala si Vicky Belo? Bisan ano ya ka-stretch ang panit ya, gaselerga po ng pagkakurinot sang suraya. Hindi mo na yan malikawan, hindi mo na yan madula kakipay buweng. Because that is the reality of life. No, naga-evolve kita, we grow older, and ang aton sini nga lawas, ang aton beauty naga-fade away ina siya. Yes. No, sa aton sini nga mga kakipay, pero ang aton paminsaron, tagipusoon, kag panghuna-huna, magapabilin ina, mga kakipay. Ang maayo naton nga batasan. Kakipay ba, Weng-Weng, Sinyeres? Kung manotis naton kakipay Ray, no, ang mga tao bala nga nagtaliwan, no, kung maistorya naton ang mga friends nila, mga tao nga nakakilala sa ila, siya, laban kakipay Ray nga istorya nila, syempre, ang maayo nga binuhatan sa nang tao. Hindi nga bali, ay, kanong kagwapa sa to. Ano lang nagambal si kakipay ba Enrico Surita? Kamugon sa iya, no? Kamugon sa iya? Bata pa to. Gwapa pa to.
Yes, nataan mo na. Nga kung magtaliwan ng isa ka tawo mga K5, ang iya nga maayo nga hinimuan, ang masami ginadumdum sang mga tawo nga nabilin diri sa kalibutan. Gani no, kung gusto mo nga may maayo ka man nga imahe bala mga K5 o kung maayo man ang istorya bala sang mga tawo nga nabilin diri, kung ikaw man ang madula sa kalibutan, no, mas maayo nga hatagan naton sang atensyon ang aton nga pamatasan mga K5. Correct. Okay. Alas 4:59 sa aga. Alex Sasabo, Blessed Morning ka K5 Ray, Ma'am Weng, Fukuzumo Yuji. Beauty is inside, beauty inside and out. Ni Ma'am Fukuyumi Yuji. Nagpamatigid sa nagasigabong ko no ang K5 News FM sa Batsuyan kag Lumihan sa may barangay Maspasan, Kalinog. Oy, salamat kida sa mga nagapamatsoy da. Kag nagapanglumi. Imo na da pisto, Mambet. Kay basi magpakalinog kami mang batsoy kami nagkagbang lumi ha. Sa may barangay Maspasan, Kalinog, Iloilo. Alas 5 in punto mga K5 sa ito sining pagpangalagad ang imo sining K-sabihan ka K5 Weng. Ang beautiful faces will turn old apang ang maayo mo nga pamatasan kag maayo mo nga hinimuan magapabilin bisan madula ka man sa kalibutan. Para naman sa K-sabihan sang Ginoo sa Psalms 33:1, ang balya, sing joyfully to the Lord. You're righteous, it is fitting for the upright to praise Him. Sing joyfully to the Lord. May say sa ato sining mga ka-K5 when we are lonely, when we are sad, when we are confused, kung may mga problema kita sa kabuhi naton, don't forget to praise Him, no, to worship Him, ka-K5 Weng, and to glorify Him through singing joyfully to the Lord kay Weng Senyeres. Amo na nga kung kaisa kung magpamati ka sa mga praise and worships mga songs, no, if you are down, if you are problematic kay Weng, patukar ka lang the music and sing to the Lord. Ikanta ang imo mga problema, ikanta ang imo mga worries, ikanta ang imo mga anxieties, ikanta ang imo mga stress kay Weng Senyeres, and surrender it to God because God will heal everything. God will solve everything nga ginabatsyag di mo kay Weng Senyeres. Yes. Actually kay Ray amo na nga nagakanta kita magsimba bala. Kaya ang hambal nila mga K5, ang music daw malapit sa Ginoo. Kung nagakanta ikaw nga ang imo nga tagipusoon nagahugyaw man mga K5, meaning mas mabatian kita sa nga Ginoo. Amoy na nga kung hindi man naton mapaagi sa prayer bala mga K5, no. Try naton magkanta. Kay ang music gani amoy na another way or another pamaagi para maka-communicate kita sa aton Ginoo mga K5. Alright, alas 5:02 sa aga. May tamyawon ikaw kay Weng sa imo sining mga fans dira. Yes, no, kagabi ka K5 Ray, may nagdulong sa akon nga taxi driver. Kagambalya gusto na ko na maging part sang taxi patroller. So, sa din. Actually halin siya sa Putotan. Taga-Putotan. Pero hambal na kung nagakwa man kuno kita sang balita from Dumangas, probably mga halin man siya taga-Dumangas. Oo. So, ang ginagreet naton sa good morning kay kagabi naman ko siya kung sa K5 ako naga-work tapos ambal ko hood. Tapos ambal ginhalin na kay K5 Ray ang nga radyo sa 88.7 hambalya ang hindi niya na kuno paglisoon. So, good morning gali kay Sir Christian Casta, ang nagdulong sa aton nga taxi driver kagapon. And of course, no, syempre, ginagreet ko ang akon nga Iloy sa nga good morning and happy birthday. Birthday sa bong ni Ma'am. Oy, happy birthday Ma'am Wawa Senyeres. Happy birthday sa imo pa ng edad ni Mother Earth. 50 up. 50 up ang edad ni Mother Earth. Malapit na sa retirement age. Malapit na makuha ang iya sa nga pinangabudlayan kag dapat lagaw-lagaw kag hindi pag-igasto ni Weng Senyeres sa iban. I-enjoy dapat ni Ma'am Wawa ina
No, happy birthday Ma'am Wawa. Ti din na nung Pasko mo sa iloy mo. Di syempre, mamananta lang ran karon ka kay 5 Ray. Wow! Di may panyapon to? May papanyaga to? Oo, go, panyapon lang. Ha? Ti di why man ko na-invite to, hindi na lang ko manyapon to Syempre, waay pa na luto. Tamyawonta niya happy birthday si Mother Earth mo. Yes. Mother Earth, Ma'am Wawa, Sinyeres, hello, happy birthday! Happy birthday to you! Ang ini nga balita, ang idulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, loading ang aton sining nga internet connection. O kantahin na lang da si Ma'am Wawa sa happy birthday Mas manami nang sa imo mahalin. Sige, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang pamahaw namon, ang pamahaw namon, ang panyapon, ang pamahaw, dalon ang panyaga. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Picture ni Ma'am Wawa da, why da? Ipakita ni picture ni Ma'am Wawa da. Ilan taon ka na? Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Happy birthday. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Blow your candle, make a wish. Today's the day, make it shish, cause it's your birthday. Manlibre na, cause it's your birthday. Kainan na, cause it's your birthday. Kantahan na, cause it's your birthday. Sayawan na, cause it's your birthday. Inuman na, cause it's your birthday. Iyakan na, cause it's your birthday. Iyak na yan! Iyak na yan! Inuman lang walang iyakan, inuman lang walang iglisyan. Ito yung special na araw na tumatak sa iyong inanay. Pinanganak kami may hawak-hawak sa bawat pagsabak na tinaka. Kaya huwag mo kalimutan magbigay pugay sa mga mahal natin sa buhay. Now, blow your candle, make a wish! Ay, grabe yung mga kanta ni Ogie, si Carlo Agassi, no? Para si Ma'am Wawa Sinyeres, the pretty Mother Earth, ni K5 Weng Sinyeres. Nag-celebrate sing iyang birthday sa mga adlaw. Parehas sila nga August ni Mother Earth Si Mother Earth is August man, no? August 4 birthday ito siyang ligad, no? Si Mother Earth Merlinda Umalay. Upod sila galing nga August ni Wawa Sinyeres. Nagapati ka kang mga August girl, mga guwapahon, mga maalam, mga tisayon, mga putiun nga mga tawag ni mga birthday celebrant. Yes, ang iban yung bata sa January. Hindi ka na blay mo ya mag-intra balaya kay birthday niya ni mama mo masalot kapag hindi mo ya. Okay, Ma'am Wawa niya nga birthday. Ma'am Wawa, why gid tada? Why gid tada Ma'am Wawa? Birthday. Basi mang libre karon dis ka kay 5 wing sang sang Albertos kag tubig. Ano ni tawag ni gani ang pansit gisado na. Wow. Mo malang na kagamay nga bagay si Ma'am Weng na nabahala karon Ma'am Wawa. Sige, salamat gid ka K5 Weng. Yes na, ang gikan sa News Center ini si K5 Weng 02 Sinyeres para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Oras mga ka K5 sa to sini nga pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga alas 5:08. Magbalik ang balitang K5 sa umaga upo nga to sini nga mga unit field reporters. Standby ka mo mga ka K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw ano man ang kabudlay
Importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugdaw at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglaon. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-iwasanto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Magulay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako niya pag Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 na 5:15 sa aga, oras sa ato sa nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa Umaga. Welcome back mga ka-K5. Sa gihapon ko pa ninyo ka-K5 Ray Espeha Umalay. Ang oras alas 5:15. Kinadulongin sa atos kalwan sa klinika DTX Coffee Mix, nakakapika na nakadetox ka pa sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga saragin makabulig sa aton sinisa ikayo lawas ang klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, kung gusto mo mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Sa may mga hilan at ubot rin kaso sipon, mag-klinika D3 Bio na mga ka-K5. May yara ini sang antiviral, antibacterial, kag antifungal properties. Imo sa vitamin D3 kag extra virgin coconut oil o kon VCO. Sarang gid makabulig sa inyo mga ka-K5 para maproteksyonan ang ato sining lawas batok sa mga malala nga mga balatian. Ila binagid ang nagauso nga mga dengue, subong nga tiyempo. No, maulano ng tiyempo naton uso ang dengue, makabatsyag ka hilat-hilanat, dapat imnan mo na dayon sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio mga ka-K5. Inuman sa Klinika DTX 500 food supplement sa may mga high blood hypertension sa ito sining mga ka-K5 ginom sa Klinika DTX 500 food supplement. Paga pa namin sa blood circulation natin mga ka-K5 ginatunaw ang mga blood clots o kung mga nagabara nga dugo sa aton sining mga kaugatan o kung sa aton sining mga blood vessels. Para manami ang aton sining circulation ng aton nga dugo, malikaw kita sa balatian nga mga stroke kag cardiac arrest, mag-inom kita sa Klinika DTX 500 mga ka-K5. Ang Klinika DTX 500 di mo sa ampalaya extract kag sa sugared cane o kung halin sa panit sang tubo nga nakitaan sa mga eksperto nga mangranon sa ginawag nga antioxidants. Kay gani mag-inom sa Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio Mighty C, alkaline based ka vitamin C. Available na sa mga klinika, product center naton nga napamtang sa Pasig City branch sa Barangay Poblasyon Ilawod, Pasig City. Nagdira sa may Cosmart Kalinog mga ka-K5 available ang aton sining mga produkto sa Miag-Aw tupad sang MCR Agriventure Miag-Aw pa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. And of course, diri sa may Haro branch naton mga ka-K5 sa tupad lang sang St. Robert's International College malapit sa Robinson Zaro ang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ang tanan naton nga mga product center kag mga klinika mga ka-K5 ni Dr. Ramil Itang Uy ang mayara sang free consultation, wala sang bayad. Kani pili ka mo kakadto ka pa konsulta sa aton sini nga mga alternative doctor. Agod nga mga tagaan kamo kag maresitahan kamo sang mga nagakaigo nga mga suplemento. Kasaranggid makahatag sang alibyo sa inyo sini nga lawas. Alas 5:17 ng oras sa aton sini nga pagpangalagad. Naka-standby na si ka-K5 Karen Badilla sa patrol para sa mga natipon sini nga mga balita kag mga follow-up reports. Subong nga aga diri sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Karen sa report. Go ahead. K5 Ray posibleng agin batyag no sang lalaki nga nasa puwan patay diriya sa Baybayon nga sakop sang Barangay Bungol San Vicente dito sa Banwa sang Gimbal bali Agosto 12 ini siya sang gabi. K5 Ray nakitaan sang pila ka mga mangingisda K5 Ray kung sa diin ti mga 5 meters ni ang kalayoon niya sa shoreline according sa aton nga kapulisan. Ti sa na-mention ta nga posible gin batyag niya ni ang kamatayon sang iya man kamagulangan nga lalaki sadtong Sabado nga adlaw. K5
K5 Ray. Sa pag-interview naton sa kay Police Lieutenant Lario Esposo, ang officer in charge sa Gimbal Municipal Police Station, ginpayag lang si ni K5 Ray no nga ang victim ginkilala nga si alias Graciano, 47 anyos, laon ini siya K5 Ray kag residente sa barangay Igkukulo sa amuman nga Banwa, kag isa ini siya ka pintor. Kag base diri sa investigation sang aton nga kapulisan K5 Ray, ang pasado ini alas 5 sang Agosto 11, nag-ano ni siya kay 5 Ray, gindulong ni siya sang iya nga upod man sa trabaho nga nagapang paint man kay 5 Ray dito sa may merkado ayon sang Gimbal. Bali nagpanaog to siya kay nakiangkas siya kay 5 Ray sa iya nga katrabaho sa motorsiklo, pero nangabay ni siya kay 5 Ray nga dito lang siya manaog ayon sa may merkado. So wala na nakahibalo after sina kay 5 Ray ang iya nga upod kung sa diin siya nagadto, kag kung ano ang iya nga ginhimo kay 5 Ray. Pero nakibot ini ang iya nga pamilya kag ang mga katrabaho niya nga ti nasapuan na lang siya pagkagabi dito sa may baybayon nga sakop sang barangay Bungol San Vicente sa amuman nga Banwa kay 5 Ray nga wala na yasang kabuhi. Gin-check ini siya sang aton nga kapulisan sang scene of the crime operatives kay 5 Ray o Konsoko. Wala sang may nakita nga pilas sa iyang lawas kay 5 Ray no sa ining victim nga si alias Graciano, suno sa kay Lieutenant Esposo. Pero according diri sa pamilya kag sa mga kaupdanan ni man sa trabaho sang ginusisa man isang aton nga kapulisan nga pila ini siya kaadlaw kay 5 Ray nga nanotisyaran nila nga nagapangluya kay ti sa Sabado nga adlaw suno man sa iya nga pamilya nga ang iya nga utod or ang magulang ni man nga lalaki nga isa man kalaon kag amo gid ni ang iya nga kaupod sa balay nila kay 5 Ray dira sa may barangay Igkukulo nagtaliwan sang Sabado nga adlaw. Kay ti according diri sa kay Lieutenant Esposo sang ginpamangkot siya kung ano ni ang gintunaan sang kamatayon sang magulang ni Graciano. Nag-ano lang ni siya kay 5 Ray, nagkaon lang siya, pero after sina, ang hinali lang siya nag-collapse kay 5 Ray, no? Hasta nga ti, nadulaan na siya sang kabuhi. So, since kay Updanay sila gini nga duwa ang mag-body-body kay 5 Ray sa ilang nga mag-ulutod. So, dito kay 5 Ray, ginbatyag sang ni alias Graciano, ang pagtaliwan sang iya nga magulang. Amo ni nga sang August 12 sang gabi, nasa puwan na lang siya kay 5 Ray nga nagautaw-utaw dito sa may baybayon nga part sang barangay San Vicente o kung Bungol San Vicente kay 5 Ray. So sa dugang pala nga detalye, pamatian naton si Lieutenant Lario Esposo, ang officer in charge sa Gimbal Municipal Police Station. Pati muna sa na-istorya na muna ang pamilya niya, hindi naman sila gusto nga ipa-autopsy pa. Kasi naluoy ko na sila sa ilang utod, no? Kasi nakita man nila nga daw nagbatya siguro nga sang tuman na kasubo. Tungod sa mga tatlo palang kadlaw nga napatayan niya magulang, then namumanapatapos ito pariho sila nga daw gulpi lang nag-collapse bala. Ang magulang to muna after nga nagkaon daw, natumba lang to siya, then nakumutungin tunaan sa iyang kamatayon. So kahapon do na obserbaran sa niya upod nga do nagapaluya man ining ang victim ta ni nga si Sergeant Graciano. Graciano, sir, iya nga pangalan. Oo. Yes, bali alias Graciano ngalan niya, sir. Pila ni iya nga edad, sir? 47. May pamilyado ni siya, sir? Single. Okay. Sir, bali pila ni sila Oo, pila ni sila, sir, kamag-ulutod? Ay wala ko lang gid nakuha ang exact number nila kung pila silang mag-utod, pero ang naistorya di sa aton ng investigator ang ilang pinakamagulangan kag ang kamanghoran. So bali ang ining si Graciano, sir, bali 3 days ago napatay ni ang isa niya kamagulang. Yes, ang Saturday. Okay. So bali amo na, sir, ginalantaw nila nga ginpaluyas ang utod nila, sir. Oo, sa ilang pag-analyze do amo na sa ginhalinan kasi simple duha na sila kaya iya utod to Oras alas 5:23. Kay 5 Karen. Oo.
K5 Ray Natural si death, natural Lieutenant death ang ila Esposo. paglantaw sini. K5 Karen. So sa subong hindi naman pagpaidalom sa autopsy ang ining bangkay Pero ni about sa pamilya, alias natural death Graciano, man according ang sa ila kay sini nga Lieutenant paglantaw. Esposo. K5 Karen. Oo. Natural death man ang paglantaw nila sini sa mga pamilya. Posible kay 5 Ray no nga natural death ini ang kamatayon sang victim. Kag sa iban pagid naton nga balita kay 5 Ray kahapon nga adlaw na baton na ni Colonel Kim Ligada ang pasidungog para sa Iloilo City Police Office o kon ICPO bilang Best City Police Office sa calendar year 2025 sa bugos nga pungsod Pilipinas kay 5 Ray. Ang ini nga pasidungog naging hatag tiging pangunahan ini ni Presidente Bongbong Marcos dito sa may Camp Crame sa Quezon City kadungan man sa pagsaulog sa 124th Police Service Anniversary kay 5 Ray no kung mahibaluan nga nominate man sa ini nga award ang Butuan City Police Office kag Davao City Police Office pero nalutos ini sila sang ICPO kay bangod man sa mga accomplishments kay 5 Ray no sang aton diri nga kapulisan sa syudad sang Iloilo especially sa Patan no sa pagkampanya batok sa illegal drugs mga community services ang aton nga kapulisan kag iban pagid nga pagtapna nila sa mga illegal activities diri sa syudad sang Iloilo kay 5 Ray sunod diri sa kay Colonel Ligada nga ang ini nga pasidungog ang testamento ini kay 5 Ray sa mga efforts professionalism kag commitment sang aton nga personnel para mahatag man na ang tampad nga serbisyo bala kag madasig nga pag responde sa mga sa tion no sa nga kinahanglanon sa mga Ilonggo ang tawag ang assistance sang aton nga kapulisan K5 Ray. Sige, congratulations sa Iloilo City Police Office for the job well done no. Sa aton sining mga kakipay makita taman ang ila sining presensya kag ang ila sining aktibo no nga pag partisipar sa sining mga operations kakipay Karen ila binigid sa war on drugs kag sa pagpamintinar sang kalinong diri sa may syudad sang Iloilo kakipay Karen. Yeah, so mo na ginadayaw man ni Colonel Kim Ligada ang iyan nga mga personnel especially ang mga operatiba kay 5 Ray nga way gid nagauntat no sa pagkampanya batok ni sa illegal drugs kay 5 Ray. Sige, salamat gid kay 5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patron si K5 Jason Talaron, iniman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras alas 5:27 sa aga. Nabatian na report ni K5 Karen Badilla sa patrol sa ato sining mga K5. Discuss kita na yung mga K5 kakuturan sa pila naton sining mga balita no sa ato sining mga kuturan. Ina binigid sa sining trending kag ginaistoryahan subong no sa bilog nga Pilipinas hindi lamang diri sa may syudad sang Iloilo. I don't know kung may ari diri sa may Iloilo, sa may syudad sa Iloilo nga nakabenepisyo man nga mga politiko no sa sining 545 billion pesos nga flood control project sang gobyerno sa aton sining mga K5 nga gin-awardan ang 15 tanan ka mga kontraktor kag 5 sa mga kontraktor ang may kalabanan ng mga proyekto sa mga lugar sa bilog na Pilipinas. Ngagin mensionar mga K5 ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa iya sini ngagin patigayon nga press conference sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Now, sa aton sini nga mga kuturan ang ining multi-billion project nga flood control sa aton sining mga K5 nga ginapahayag no nga out of 545 billion pesos sa aton sining mga K5 may 20%
proyekto o kon 20% sang 545 billion ang nagkadto mga ka-K5 sa mga kontraktor sa 15 tanan ka mga kontraktor. Magambal kita ganay kontraktor, amo ni sila ang gapangang kontrata sa mga proyekto mga ka-K5. Kay since this is a public fund and a government fund sa aton sining mga ka-K5, ang ini nga mga proyekto mga kabyanan sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati, no? Sa aton sining mga ka-K5, ginapaagi ini sa ginatawag nga bidding. Kaya ini nga mga flood control mga ka-K5 nga mga proyekto sa aton sining nga mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Ginalantaw subong sang aton sining nga presidente, sang aton sining nga gobyerno, ang mga anomalies and anomalous flood control projects mga ka-K5 nga imboldado ang pila ka mga nagapungko nga mga public officials o kon politiko mga ka-K5 nga nakabenepisyo sa sini nga mga flood control projects. May pila ka mga flood control projects nga hasta subong mga ka-K5, no? Umpisa nga nagpungko si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., wala gihapon matapos-tapos mga ka-K5. Anong rason sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati? Tok-tok-tok ang maiguan, hindi mga kig. Sa aton sini nga mga ka-K5. Kinga aman ang pondo nga 545 billion pesos mga ka-K5. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Suno sa aton sini nga presidente, 20% of the total 545 billion budget of flood control projects was awarded only to 15 contractors sa aton sini nga mga ka-K5. Ang ini nga mga kontraktor, ang isa pagidira ka pamangkot, may mga ginaamuhan bala ini sila nga mga politiko. Kahit kung may ginaamuhan sila nga mga politiko, automatic mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, makagat ko pang dila kung hindi niinsakto. Bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit, pero hindi man tanan na, pero kalabanan lang. Hindi man tanan, pero kalabanan lang. May mga politiko, mga ka-K5, nga may mga kontak sa sining mga kontraktor, kag automatic mga ka-K5, no? May payola sila, may standard operating procedure, may ara sila sang porsyento mga ka-K5. Ti mabuhina na nga daan na, buhina na ina ang budget. Ang ining mga kontraktor, ginhawa man nila ni kapalitik sang ulo nila, mga ka-K5, para mapaigo kag matuman ang ila sini nga mga proyekto nga daw hindi man barat tulokon. Damo pa na nga mga proseso sa aton sini nga mga ka-K5. And we cannot deny that one because sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, do ay tatot kilala nga kontraktor ba? Sa aton sini nga mga ka-K5 may mga amigo man nga mga contractors kay isa na sa mga ginapotwas. Baw araw-araw man tana si amoni nga congressman, baw araw-araw man tana si amoni nga mayor, baw araw-araw man tana si amoni si amoto nga politiko. Oh, amo na lang ni among bilin ho. Sa aton sini nga mga ka-K5, ining 15 tanan ka mga kontraktor mga kabyanan, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, gimpangalanan ini isa-isa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Amoning Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, QM Builders,
EGB Construction Corporation, Top Notch Catalyst Builders Incorporated, Centerways Construction and Development Incorporated, SunWest Incorporated, Hightone Construction and Development Corporation, 888 Construction and Supply Incorporated, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Incorporated, Wow Builders, MG Samidan Construction, LRTK Builders Incorporated, Road Eagle Trading Development Services. Bala nyo, sa itong sining mga ka-K5, may ginatawag pagidna nga subcontractor. Just like for example, kung ikaw nakakuha sang award, ipa-subcontract mo siya, ihatag mo sa isa ka-kontraktor, maginansa ka lang, o areo, ako na sa project, isubcontract da, kwaon ko lang pila ka porsyento, ikaw na paigo da, amo na kung kaisa nga ang mabilin sa proyekto mga kabyanan, daw sinsilyo na lang sang total budget. Sa aton sini nga mga ka-K5, karon kung ikaw kontraktor, ikaw negosyante, langan man nga mapakapo, ikaw mapangabudlay, ikaw hindi kayo maginan-siya. Sa aton sini nga mga ka-K5, hindi guan sa proyekto mga kauturan, substandard. O, kung hindi substandard, ano? Delay mga ka-K5, delay. Abi ko ganin sa babae lang ang delay, pati sa proyekto delay man. Di bala Ma'am Raquel Gobatanga, Servibot Solusyo, Dino Takayon de Loria, Zinaida Kaumanikan, Lori Abadonyo de la Cruz. O, dire sa may probinsya kag siyudad Sinilo, may pila di ka mga flood control projects kas subong may pamahuman. May pamangkot na anong natabo. Sa aton sini nga mga ka-K5, sa mga pinarangga naton nga mga tagpalamati, we're not talking alone sa sining mga flood control projects. Mr. President, no? Kung kapamati man si President Ferdinand Bongbong Marcos Subong, no? Try to look at it not just only sa mga flood control projects but the other projects sa aton sini gobyerno. No, sa aton sini nga mga pondo sa kwarta sang taong bayan. My God. Kung si tatay nyo pa, my God, I hate corruption. Hindi lang sa flood control projects, sa pila pagid ka mga government-funded projects. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Ano ni siya nga mga prito? Mga tulay, mga bridges, mga flyover. Sa aton sini nga mga ka-K5, just like sa natabo to sa may isa sa mga ginbuwa privilege speech ni Senator Jinggoy Estrada mga ka-K5 sa Senate, no? Ining proyekto mga ka-K5 sa gobyerno pinagi sa DPWH o kung Department Works and Highways. Sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini mga pinalanggang mga tagpalamati dito sa may Isabela, sa Isabela Bridge mga ka-K5. A very controversial ging pasa ko na si mo ka-K5 Paul nga bridge, no? Sa aton sini nga mga kuturan nga narosdak, isak bilog truck lang nagage, rosdak na. Ang 1.2 billion nga kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati nag-collapse ni sa gintalikdan nga mga sinimana. Sa aton sini nga mga ka-K5 igo inspektaron sa aton sini nga mga ka-K5 inspeksyonon ay sus no, sa mga eksperto do damol pa kunong guyas ang kilala nila ay isa sa kadamulon sang kabilya kag simento nga panggamit ka sa aton sini nga mga ka-K5 do damol pa ganitong guyas ang kilala ko do damol pa tong guyas ang tupad balay namon sa aton sini nga mga ka-K5. Sa privilege speech ni Senator Jinggoy Estrada, sa aton sini nga mga ka-K5, versa sini ang DPWH nga magsabat kag mag-atubang sa sining mga proyekto nga mga palpak nga halin mga ka-K5 sa pundo sang gobyerno. Lantawan nyo, you're wasting our taxes. Ginauyangan nyo nga mon sini nga taxes.
sa mga proyektong nga mga bilyon kag milyon nga mga pondo nga hindi magamit-gamit. O diri gani sa may Iloilo, sa may Pabia, ang Ongka Flyover mga kabyanan nga proyekto sa Department of Works and Highways, DPWH, Region 6. Why gani kita kabate nga may mga nasuspende kag may mga nakakasa serbisyo to? Sakto ni ako agree sa kay Senator Jinggoy Estrada. Ang iba ni sa ila nga mga empleyado sang DPWH nga may mga palpak ka mga proyekto, lunsay patanan mga na-promote. Ambot tanong basihan nila sa promotion nila. Kung pilak bilog nagpalpak ka proyekto nila. Di bala Mama Maria Jen Reynado Vallejo, Nabsky Avellana Diaz, Mama Twen Pakturan, sa ton sining mga kakipay, gainit ng ulo ta kag nagka-high blood kita makita nga ang kwarta sang gobyerno, ang kwarta sang pumuluyo, hindi sang gobyerno, ang kwarta sang pumuluyo, no? Ginauyangan mga kakipay. Nagtawa nyo na. I-repair nyo naman na din naman kuha ng pundo sila. Sa pundo naman sa gobyerno. Sa pundo naman sang tawo, sa kwarta naman sang tawo. Ay, so sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, naka-standby na dang aton sini nga K5 Western Visayas, so sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Ang aton sini nga oras na biga do kadasig lamlaw nami patani ni pa diskusyonan ang plani sa mga punto sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, pero ang aton sini nga mga K5 Western Visayas naka-standby na sa aton sini nga pagpangalagad. K5 Western Visayas, ang idik ang mamangyapon. Mas mahal pang idik sa karni baboy. Ay, galing. Oo. Oh. Di makabakal kaya 400. Bakal ka idik, mahal. Oo, tag 2,500 niya, tag 3,000. Kuyahon mo ang idik, kung magdako na ang imong idik. Oh, pwede ka nakabakal 300, 200 kagipa babes. Ang kilo. Oo. Nagwabulo barato naging matsubong. Siling-sing iba, nandi lang ko anay pag... Mga K5, tagantang lingkod ko ng mga balita kag informasyon. Kadugay pa sila, kakipay Paul, barikanta lang, ano, i-message na sila nga, nugay na sila da wakwaks, kay ara na standby na kita. Good morning, Sir JD Braga, kay Richelo Malay, good morning. Nagapamatigid Nonito Sumbong watching live from Baldosa Zone 3, Sumbong family. Mga hubin sa Bacolod, Sir Babes or Sir Robert, ara na kamo, good morning. Mayong aga, Sir Jolets, kampiyon signal mo dari pang, way problema, makadingge ko na pang depensa sa dingge, ari nga itong sininga D3 bayo ay kag ang DTX 500. Mayong aga. Sige. Magtoyo, Sir Jolets. Thank you so much, Sir Babes. Welcome back, Sir Robert. I-check naman ang aton sininga connection sa Antique. Ang bagola nagselebrar sang napulo na ang anibersaryo dira sa Antique with my brother Nestor and Pare Milmar. Congratulations. Good morning. Good morning, pare sa Roja, Sir Jules, kag subuman sa aton nga mga partners sa K5 Western Visayas, naka-klinika D3 bayo rin kami aga pa. And of course, nakapangapiran man kami kang DTX Coffee Mix. Basko gamon energy, kay nakapuhay kami one day. Balik ka ni mo, Rojas. Alright, sige, loud and clear ang sulod sa Antique mo na iya kung kapalo pahuway. Ambot ang aton sininga area manager kung kapahuway-huway ni kaya mo ning lalaking walang pahinga. Good morning, Lilo! Good morning, mayong aga, K5 Western Visayas. Good morning, ka K5 Jules. Sa aton sininga mga ka K5 and congratulations sa K5 News FM Antique sa ila sininga 10th year anniversary. Ka K5 ni Store, how are you? Puso? Good morning, Ed, no? Sa Negros, sa kay Sir Michael Solerio, sa ato sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Alright, there you have it. Si Sir Ebray sa Iloilo, check yun naman ang kalibo. Sir Michael, kapakoy-ukoy lang ni bro. Sir, anong atong...
Good morning, Sir Julits. Sir AM, good morning. Anteke, congratulations kay Daddy Babes kag Sir Robert. Nag-isahanon kahapon si Daddy Babes pero okay lang man siya. Yeah! Kampiyon ang signal, Sir Julits. Naka-DTX ko, Femix ako balik sa imo. Alright, Diabet, all set na. Katon sila nga mga sister station. Baka balita na kita. Unahon tang Bacolod. Daddy Babes, Sir Robert, anong balita sa Negros Island region? Mga balita namon dire sa Negros Island region kahapon nga ginbalita naton in tatlo tanan ka mga bangkay nga kalasapuan dire sa isa ka lugar in particular dire sa syudad sang Talisay mga kaki-5 isa diri ang nakilala na ginkonfirma sang kapulisan nga ang ikatatlo nga bangkay nga nasapuan sa Hacienda San Isidro sa Barangay Concepcion sa syudad sang Talisay ang may kaso nga pagpatay kag paglapas sang Republic Act 10591 o kung ang paglapas ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Makilala ang bangkay nga si Mars Riles alias Dudoy, 37 anyos, residente sang Purok Pidring, Barangay Estefania, Bacolod City. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe Malong, spokesperson sang PRO NIR, nga nabilanggo si Riles ang napulo katuig bangod sa nasambit nga mga kaso apang nakahilway ini sang Disyembre 2023. Sa iban pa niya balita diri sa Negros Island region, 5 ka mga high-powered firearms na recover sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army didto mga kaki-5 sa banwasang Siaton sa Negros Oriental. Ang mga na-recover sang katapos ng Philippine Army, amo ining mga high-powered firearms, 3 ka M16 assault rifles, kag 2 ka M14 rifles, kag 7 ka mga magazine sang M14. Suno sa Philippine Army, ini sa bulig sa mga concerned citizen para ma-recover ining armas na gintago sa mga katapo sang CPP-NPA. Amon mga dalago nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Island region. Back to you, Sir Jolet. Thank you so much, Bacolod. Kaduan tang Antike, mga balita kag impormasyon. Antike! Sa mga nagapaguna nga balita dyan sa probinsya kang Antike, una kita sa police report naton kay 5 Western Visayas. Kay darwa ka bangkay kahapon nasapuan ri dyan sa may probinsya. Una kita dyan sa may banwa kang San Jose pasado alas 5, may sarak ka lalaki nga naghapaon sa binit kang baybay kag wararon ti kabuhi, nakitaan kang mag-amay, samtang nagapanaw-panaw sanda sa binit kang baybay. Pasado alas 6 ren kang muulja kang soko kag gindara sa punerarya. Padayon ang investigasyon kag sa tala dura pati identity ang mga lalaki nga nakasuksok kang itom nga jacket, itom nga pantalon kag itom nga medyas. Samtang sa piyak nga bahin sa Pandan, may nasapuan man rito nga bangkay kang lalaki sa puno kang mangga dito sa may barangay Ijakakan sa may bahin kang Pandan Antique. 45 anyos nga lalaki nga ginapatihan ginotas ang anang kaugalingon nga kabuhi. Samtang in lieu sa amon 10th year anniversary nangin successful kag mabinungahan K5 Western Visayas kag Negros Island region sa suporta kang aton Malwan kag mapinalangga nga Chief Executive Officer nga si Doc Ramil Uy, pinaagi sa Isaraka Caravan K5 Western Visayas. Nagdiretso kami sa San Fernando, nag KKB rugto na nagtag kang mga papremyo sa mga partisipantes. And pagkagabi may gala night sa diin gintambungan kang aton mga partners, as well as may mga ginatugro kita nga mga certificate kag may mga taga K5 News FM San Jose, K5 Western Visayas Negros Island region nga ginpang promote. May na-promote kami si Sir Jimmy Gregorio bilang amon bag-ong news director. And of course, ang pag-abot man kang pira ka mga matagas ko opisyal kang K5 News FM headed by aton Chief Executive Officer, ang aton area manager nga tuman katandas piragawa ka adlaw Regias probinsya ka Antique. Sir Robert gani rock klala kon sinog sa kais motor tanagli brother Juliet. So salamat kita. Abo lang us pangpang Salamat gid sa tanan-tanan. Back to you, brother. Thank you so much, brother Santike. No, mga balita kag impormasyon. Congratulations gid sa inyong saliwat.
Sige, katuan tayong Kalibo, Sir Michael, ano mga balita? Morning liwat kay 5 Eastern Visayas, Negros Island Region. Sa mga update sa mga balita dire, naglabot gid sa 18 katamas ang bala ang inagom gali ni Vice Mayor Julio Estudioso sa banwas ang Ibahay matapos nga tirohon ini kag napatay sa K5 Eastern Visayas. Amo yung nagwa sa ginpatigayon nga autopsy sa iya bangkay pagpahayag ni sang Deputy Chief of Police Lieutenant Bulanon. Matapos nga nagwa ang nasabitan nga resulta kung sa din gani samtang nagapungko siya gintiro siya 18 gid ang igo niya mga ka K5 may tatlo pa gid ka mga slag nga na-recover sa dugan sang biktima nga si Vice Mayor Ostolioso. Matapos nga tirohon ini sang suspect nga si SB member Myrel Sinatin mga ka K5. Sa diin si SB member Sinatin gipedalom sa paraffin test kag nagpositibo siya kag nagnegatibo naman siya sa drug test mga ka K5. Samtang dugan naton subong nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo. Speaking of dengue mga ka-K5 may naglabot na sa 617 ang kabilugan niya kaso sang dengue diri sa probinsya Aklan sa pinakauli nga datos ni sang Provincial Health Office mga ka-K5 sa sining nga semana. Bali July 27 to Agosto may 12 ka mga panibag-o nga kaso kag halin January to August isa ang kumpirmado nga patay sa dengue diri sa probinsya Aklan mga ka-K5. Mga balita di sa Banwasang Kalibo, kabilog nga probinsya Aklan, balik sa imo, Sir Jolets. Thank you so much, Sir Michael. Sa mga balita dira sa Kalibo sa Aklan, check tang Iloilo AM Ray. Salamat ked ka-K5 Jules. Mga balita diri sa may syudad sang Iloilo. Kadungan sang sining pagkarunso ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga alleged anomalies mga ka-K5 sa sining flood control projects sa bilog ng Pilipinas nga nagdamot sa 545 billion pesos. May pila ka mga flood control projects diri sa may syudad sa Iloilo nga gina-question man. No, nga hasta subong mga ka-K5 wala pa matapos-tapos ang 300 million worth nga balor sa flood control project na pamtang sa Lapus District. Wala pa kuno nagtupa. Inang pahayag mga ka-K5 ni punong barangay sang Don Esteban Lapus nga si punong barangay Efren or Elfren Sinayo. Suno kay kapitan nga base sa ginpakita nga dokumento sang opisyal tuig 2018 sila nag-request pagi sa City Mayor's Office apang wala sang nangin sa batubtob nga naghimo sila sang resolusyon kag makapilan na kaliwat ka beses ka nagpadala sang request. Sang tuig 2023, nagpangayo sila sang bulig sa opisina ni Congressman o kung Congresswoman Jamjam Baronda bangod sa problema sang pagbaha. Ilabi na gid sumugod nga nagtukod sang bodega kag pagdamo sa mga informal settlers sa lugar. Apang ang ining nasamitan nga flood control project halin sa alalasan padulong sa area sang Lubok pabalik sa pumping station sa ilang barangay nagabalor sang 150 million pesos. Base sa report sa Iloilo City District Engineering Office sa ang St. Timothy nga kontraktor ang may proyekto nga ginubra sa Lapos sang diin yara sa Section 1 kag Section 2 ang natalana ang obrahon nila. Apang suno kay Kapitan Sinayo wala sila sa nakahibalo kun diin nga porsyon sang Section 1 kag Section 2 bangod wala pa makita ng proyekto sa Lapos. Kung sa diin ginatumod nga tani pagapamtangan sang sining flood control projects. Ang usisaon man diri kung pundo ara na nga away pa ni maumpisahan kinawarda na ang St. Timothy sining nga kontraktor. Amo na mga ka-K5 no sa ton sining mga kuturan ginausisa kay tungod sa sining 500 multi-billion projects no sang flood control supposed to be no sa ton sining mga ka-K5 nga igaobrahon sa pila ka mga lugar diri sa may pungsod Pilipinas. Pero sa nasiling tana no ang aton sining national government ginausisa na sa karon kung sino ning mga politiko nga imbuldado sa sining korupsyon sa sining 545 billion pesos nga flood control project. Back sa imo dira, ka-K5 Jules. Thank you so much, Sir Ray. Sa mga balita dira sa Iloilo, hindi man subong man ang problema di sa Amon sa Kapis, may ari man di. Kami na sa gin-award sa St. Timothy, awardan man sila St. Peter.
Mga balita diri sa amon sa probinsya sang Capiz, kung inyo da 300 million sa amon madi amo man kay apat ka barangay nga may problema karon sa river control sa Banwasang Panitan. Partikular Ambilay, Barangay Poblasyon Tabuk Sur, Barangay Poblasyon Ilaya, kag Barangay Salukon. Kung sumahon ini nga apat ka mga barangay, masulo sobraman sa 300 milyones pesos nga budget sang river control nga until na wala pa sang kahumanan. Ginapahayag nga nagtakop na ang completion date, particular February sa project na sa may Salukon, kag Mayo naman diri sa may Tabuk Sur, Ilaya, kag Barangay Sangambilay. Hindi na hulat namon ng sabat sa DPWH. Ipahulat kami sulusubra isa ka bulan kahapon ng sabat. Inapahayag nga kompleto ng kuno, mayara na sang 70% nga kahumanan. Pero kung padulungan mo ang lugar, do hindi mo madiparahan ng 70%, do hindi gani ka 50% suno sa mga residente sa lugar. Amo man karon nagdiho naman sang resolusyon ang apat ka mga kapitan sang nasambit nga barangay para nga ipalabot ini sa natungdan nga hensya sang gobyerno. Problema sa baha diri sa amon sa Banwasang Panitan, amo man ning ginakabalak-an gid sa pumuluyo kay kada pagbaha amo ning masulo sakit kay daw may kaangay nga may kaswalti gid nga nagakingabo diri sa Banwasang Panitan. Isa ini ang cause diri karon ang grabe nga current sang tubig sa tion sang pagbinaha. Amo na ding mga balita sa amon kay Fabus Stern Visayas. May isa kita ka minuto. AM Ray, congratulations kid sa bahin sa K5 News FM. K5 Jols. Do interesado ko to sa pag balalotang to kay Vice Mayor. Kaki Sir Michael Silorio, no? Ti kamusta to si SB? Nanogid man may mga depensa ang pamilya ko, no? Nga ti do nagasuprehar man ini sang sang balatian may nervous breakdown gid man nano ang ni kamatuod Sir Michael Silorio. Sir AM, good morning liwat no. As of this moment, wala pa gid nagbuhi sang anuman yung statement ang pamilya. Ang mga report na nga daw may mga nervous breakdown, wala ko na siya halos gakaon. Mga ginagagawa lang na nga mga report pero wala pa gid na sang confirmation subong. Pero ang na-confirm lang nga negatibo siya sa drug test Sir AM kag ginahurat nga din namon subong nga makakuha kami sang dugang nga mga statement sa pamilya mismo no sang suspect at the same time mo man sa biktima Sir AM. Sige. Pero 18 gid ang igo 18 gid ang igo ni kuan gahambal nga ni sila overkill ko no 18 gid ang igo ni tama. Sa pito to nga batian lang alupok 18 galing igo do laban-laban duha ka magasin may tinago gini siya Sir Mike. Base ang 18 na sa Sir Mike exit kag entrance wound na entry wound. Entrance kag exit wound K5 Eastern Visayas kag ang Glock sa tinabi din ko ng sulod lapos gurang mga bala pay na recover pa tatlo kaslang sa yadugan K5 Eastern Visayas. Sige. Salamat kid Sir Michael. Thank you so much K5 Eastern Visayas. Di ko na pagbalik ang microphone sa inyo. Wala boss kita tong sininga oras. Oras alas 5:56 sa aga sa aton sini nga pagpanglagan mga ka-K5 bago magtakop kita tamyawonta sang mayong aga ang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati inaberigid sa aton sini nga mga nagapatamyaw sa aton sini nga mga abyan mga ka-K5 ginatamyaw naton belated happy birthday sa apo nga gwapo ni Tito Ricky Pareño nga si Matmat. No, sa akon sining iyado matmat iyado ko na lang niya. Iyado matmat. Happy birthday sa kay to Anthony Leo kag kay to Romel Polmones. Nagapamatigid sa to sining pagpangalagad kag ang migo naton si Michael Prince kag Bernard Bernal sang katapo sang media sa aton sining mga ka-K5 happy birthday gid liwat sa kay Toto Matmat ang pinalangga nga po ni to Ricky Pareño sa kay migo tauting no sa aton sini nga mga ka-K5 nagapatamyaw man kag nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad ang iya sini nga mga grupo sa kay Absalon sa aton sini nga mga ka-K5 kag nagapatamyaw man sang happy birthday si Gab Ineho
Gab Inoho, happy birthday kag kay Ken Cataluna kag kay Romel Derecho. No, maning mga abyan naton sini sa aton sini nga mga ka-K5, happy birthday kay Gab Inoho, kay Ken Catalunya kag kay Romel Derecho. Mayong aga sa inyo. Salamat gid sa pagpabati diri sa Balitang K5 sa umaga. Itoriaga Prince, Glenn Diaz, Ma'am Raquel Gubatanga, good morning. And sa kay Sir Arman Baco Guay, sang aton sini nga taxi patrollers nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad. Walay ta oras kag tiyempo mga kabyanan sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa umaga. And of course, good morning gid sa K5 Sara, ha. Nalipat ko kina magtamyaw sa K5 Sara ka K5 Paul. Kay umpisa subong naka-connect na kita da, no? Naka-connect na kita da sa K5 Sara sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Salamat kid sa aton sini nga mga kabyanan. Bantayan na lang dugang karon nga mga balita, no, sa aton sini nga mga K5 sa pila naton sini ka mga public affairs program diri lang sa K5 News FM Iloilo, ang numero 1 kag kampiyon nga estasyon sa syudad kag probinsya sa Iloilo, K5 News FM. Sa pangalan sang serbisyo publiko kag sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Philippines, opo na amon sini nga Chief Executive Officer Dr. Ramil Itang Uy. Ako naman si K5 Ray Espeha Umalay. Nagapabili sa mga talaga nga nagasiling, the voice of the people is the voice of God. Good morning and God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa